Sa Good Vibes, mga ginakabig nga icons na lakip diri mga ginapabugal nga produkto kag atraksyon sa Bacolod na lakip sa official music video sa Masskara Festival 2023. Yaring report ni Nico Delfin. Ang San Sebastian Cathedral kag Bacolod Public Plaza pila lang sa ginakabig icons o historical attractions nga makita sa music video sa Masskara Festival 2023. Nga ginkanta sa mga singer-actor nga sanday Kylie Chari, Anthony Rosaldo, kag artist kag social media influencer nga si Janina Chan ang ginapabugal nga Masskara dancers ang syudad. Masskara, Sinadya sa Bacolod. Masskara, masadya sa Bacolod. Masskara. It's that time of the year when strangers are friends and neighbors are family. One heart and one beat, one glorious sound. Sunod kay Edo Piliora, ang Bacolod unit head sa production team, luyag man nila ipakita ang kultura sa mga Bacolod noon kag ang ginahandom nga palaabuton sang syudad. Because we want to enrich the video through the eyes of everybody and through the eyes of the little boy that Masskara started from the little place called we call the Bacolod Public Plaza. And usually, it goes out with our heritage na pagkagwa nato sa simbahan with our parents, we go to the public plaza. So, ang mga ko, ang video is may puso, may. Hindi man madula ang mga manamit nga pagkaon kag produkto nga ginabalik-balikan sa mga bisita sa Bacolod kasubong sang inasal nga manok kag tiyaya. Of course, we embark on food tourism. We embark on the Masskara as a celebration itself. Kaya siyempre, it's colorful, it's vibrant, and of course, the heart of the people of Bacolod. Actually, the output itself, no, kung taga Bacolod ka, makarelate ka din. May ginligwat man sa beat sa music nga gamiton para sa street dancing kag arena dance competition, subong man sa electric mascara competition. Masskara, Sinadya sa Bacolod. Masskara, masadya sa Bacolod. Masskara, Sinadya sa Bacolod. Masskara, masadya sa Bacolod. Para makakita, yes, it's a beautiful life in the city of smiles. Ano man kadlaw nga gin-shoot ang music video sa mga nagkalain-lain nga atraksyon sa syudad. Sa video pa lang, makagalanyat na ang liwat nga pagbalik sang Sinadya sa Bacolod para sa tuigan nga selebrasyon kada bulan sang Oktubre. Nico Delfin para sa DigiCast Network.